every year nyo di ginaobra, sir, ma'am? Sa last year wala kami upod pero pirmi kami gabi sa iglesia. So, the night ka mo ni sir, pero Oo, ma'am. oo. Ang ini nga pagpati ninyo sa bisita iglesia, ma'am, nakabulig man inin sa inyo nga relasyon abi or sa inyo man nga pamilya. Dako gid ang nabuligya kay subong ika 50th anniversary na namon this year. Kag gin-bless di kami ni Lord sang apat ka kabataan o ang tanan sila professional na kag sa grasya sang Ginoo ang amon mga trials na lampasan gid namon. So, after sang bisita iglesia, ma'am, ano pa gid ang mga ginahimo naton subong nga Semana Santa? After this, mapahuway kami anay, ma-meditate kami sa balay. Dayon mahulat naman kami sa hapon. Go with the church sa mga hilikoton sa simbahan, maprosesyon naman kami. Kay we believe, pagi sa mga sacrifice upod kay Jesus Christ. The only way nga makabawi man kami. So, ang simbahan, ma'am, is diri lang man sa city nga mga simbahan ang ginabisita ninyo. Oo, diri lang libot sa syudad kay may edad na kami, hindi naman kaya ang malayo magbiyahe. Oo. And aside abi ma'am sa pagpalanggani sa family niyo, ano pa gid ang dako nga blessing sa ginahatag ni Lord sa inyo, ma'am? Ah, mga maalam ang mga bata, mga maabuot, mga ano sa mga ginikanan, mga supportive. Tapos wala ko kabati nga nagbato sila sa amon niya. They're all very good kag ah, ang amon nga life. Although may damo trials pero gabuligay kami nagamagaan. Ah, kag every time nga kulangon kami, kibot lang kami. Ang grasya sang Ginoo is there knocking at the door. Oo. Kag wala ay kami ginapabayaan.